Kini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, May 27. Isa ka 25 anyos nga babay napatay bangod sa suspected human rabies. Pagsulod sa 6-kilometer danger zone angod sa 6 a.m. to 4 p.m. nga window, temporaryo nga suspend. 3-peat gold medalist nga si Mico Villaran na break ang 15-year record sa 110-meter hurdles sa palarong pambansa 2025. Masobra tunga sa milyon ka pesos nga ginasuspetsuhan Shabu kag liquid marijuana na kumpeskar sang CDEU sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, Barangay Mansilingan naging kampyon sa Bacolod Chicken Inasal Festival Arena Dance Competition. Sa number 10, 3-peat gold medalist nga si Mico Villaran na break ang 15-year record sa 110-meter hurdle sa palarong pambansa 2025. Hindi lang ang ikatatlo nga gold medal sa 110-meter hurdles ang nakuha ni Mico Villaran sang Romanito P. Maravilla Senior National High School sa Bacolod nga nagtiglawa sa Western Visayas sa palarong pambansa 2025 sa Ilocos Norte. Nalabot man ni Villaran ang handom nga ma-break ang 15-year record sa matapos ang event sa sulod sa nga 14 seconds. Sang nagligad lang at tuig sang makuha ni Villaran ang gold sa amuman nga event sa Cebu City. Pero wala niya ma-break ang record bangod sa mga technicality. Labi ang pagpasalamat sa 17 anyos nga mapamatuda ng iya kadalagan sa hurdles kag nagapasalamat siya sa bulig sang iya coaches kag suporta gikan sa pamilya. Humalin sang 2023 si Villaran ang nagapangibabaw sa 200-meter dash sprint, 110-meter hurdles kag 400-meter hurdles sa palaro. Kabahin siya sa pila lang ka mga student athletes sang eskwelahan nga tinuig na nga nagapanguna sa athletics event competition, regional kag national competition. Sa number 9, construction sang 7 ka mga standard PNP station sa Bacolod, ginalauman masuguran sini nga tuig. Ginsiling ni BCPO Director Pulisa Colonel Joresti Coronica nga iya nagin present kay Mayor-elect Greg Gasataya ang construction sang 7 ka mga standard PNP stations sa syudad. Nalakip diri ang igatukod nga Police Station 3 sa Barangay Mandalagan. Bag-ungan man nga police station sa Estefania, sa Barangay Banago, sa Vista Alegre kag sa Singkang Airport. Luyag man sa BCPO nga makaayo ang bag-o nga Police Station 2 kag 6. Sa Hunyo 9 na ang ginapaabot nga groundbreaking sa bag-o nga Police Station 3 sa propiedad sa Rockwell. Gindugang ni Coronica nga in principle handa naman ang tag-iya sa duta sa Barangay Estefania nga patindugan sa bag-o nga police station. Ginalauman sa pamunuan sa BCPO nga pinaagi sa dugang nga mga infrastructure project mas mapabaskog pa ang kampanya angot sa peace and order sa syudad. Gusto tani nga gusto tani subong niya nga matigayo na ang pag-construct. Basta mayara naman nga dito donation. Kay kung hindi pa man ma-classify ang Bacolod City Police Office as Class A CPO, pwede tani mahimo compact or substation temporarily. Diba? Ang importante yan nga in place na. And it can be easily converted into a police station kung mayara na kitang infrastructure dira. Sa number 8, nagapabilin nga safe ang probinsya sa Siquijor para sa mga pumuluyo sini kag mga turista nga nagabisita
apesar sa Glanders disease. Inibase sa ginpagwa nga pahayag ni Governor Jake Vincent Villa, upod na ang Negros Island Region 1 Health Task Force kag Department of Health. May 6 ka makumpirmado nga kaso sa Glanders disease ang probinsya. Ang Glanders isa ka bacterial disease nga gikan sa nagamasakit nga sapat. Ginsiling sang LGU nga wala sang dapat kabalakan. Ang sitwasyon ang under control. Ang tanan nga naapektuhan sang Glanders disease ang nadapatan na sa nagakaigo nga medical care. Padayon naman ang surveillance kag medical assessment kasubong contact tracing suno sa LGU. Ginpatpat man sang LGU nga ang Glanders ang sarang malikawan pagi sa pag-observe sang basic hygiene. Pwede ini makuha pagi sa direct contact sa nagamasakit nga sapat kaangay sang kabayo, karabaw o kun kanding. Hindi ini madasig nga makalaton sa tao padulong sa isa ka tawo. Sarang naman ini mabulong sang antibiotic kung ma-diagnose sang temprano. Sa number 7, regional ties ng Negros Occidental sa Northern Territory sa Australia ang ginpabaskog sa pagbisita ni Governor Eugenio Jose Lacson sa iyang pagtambong sa graduation sa mga Negrense scholars. Yara karon sa Darwin, Northern Territory si Governor Lacson para sa graduation sang Negrense scholars sa idalom sang Negros Occidental Scholarship Program o kun NOSP. Isa ka diplomatic meeting ang natigayon upod kay Robin Cahill, Minister for Trade, Business and Asian Relations. Ilagin talakay ang pagpabaskog pagid sang regional ties sa tunga sang Negros Occidental kag sang Northern Territory. Labi na sa patag sang international education, skills development, trade kag cultural exchange, lakip na ang posibilidad sa pag-resume sang direct flights gikan Manila padulong sa Darwin. Upod ni Lacson ang Philippine Honorary Consul General to the Northern Territory, January Rivas, Provincial Administrator Attorney Ray Franda Diaz II, NOSP Head Karen Dinsay, kag Provincial PIO and Executive Assistant to the Governor, Charina Magallanes-Tan. Ginsulit na Lacson ang commitment sa probinsya para sa strategic global linkages nga magahatag sang kahigayunan sa mga Negrense kag mapaayo pagid ang human capital development sang probinsya. Sa number 6 building na sunog sa Himamaylan City, kahalitan nagdangat sa 4.45 million pesos. Gintupok sang kalayong isa ka space rental nga building sa Barangay 4, syudad sang Himamaylan sa tung Biyernes ng gabi, kung sa di nagdangat ang kahalitan sa 4.4 million pesos. 5 ka mga shops nga nahamtang sa nasambit nga building ang apektado sang sunog. Ini amo ang auto supply store, coffee shop, motor parts shop, water station kag internet cafe. Base sa inisyal nga investigasyon sa Himamaylan BFP, nagsugod ang kalayo sa tungas ng coffee shop kag balaligyaan sang motor parts. Ginsiling ni Fire Inspector Jeric Barbas, Acting Fire Marshal sang Himamaylan City Fire Station, under investigation pa ang gintunaan sang sunog. Wala naman sa may nasamaran bangod sang insidente. Sa number 5, lalaki na sapwan patay sa higad sang baybay sa Manapla. Nagakulob kag wala na sang kabuhi ang isa ka lalaki sang iniyang makitan sa higad sang baybay sa barangay Punta Salong, Banwa sang Manapla, Kaina. Sang aga, wala sang pangibabaw nga panapto ng lalaki kag mayara sang dugo ang ginahap-an sini sang siyang nakitaan sa mga residente. Ginkilala ang biktima kay Ramel Juanico, 26 anyos, isa ka mangingisda kag residente sang nasambit nga barangay. Ginsiling ni Police Major Robelito Mariano, hepe sang Manapla PNP, nga base sa ila investigasyon, nakainom ang biktima kag nagkadto ini sa iya bangka kagabi. Wala naman sa may nakita nga foul play ang kapulisan kag posible base sa initial findings suno kay Mariano nga pagkalunod ang gintunaan sang kamatayon sang biktima.
Sa number 4, masobra sa tunga sa milyon ka pesos nga ginasuspetsuhan shabu kag liquid marijuana na kumpiskar sang CDEU sa Bacolod. 3 ka mga persona, lakip ng isa ka estudyante, ang gindakop sang katapos ng City Drug Enforcement Unit sa ginpatigayon nga buy-bust Lunes sang gabi sa isa ka subdivision sa Barangay Tangub sa Bacolod. Na-recover sa nasambit nga operasyon ang 10 gramos ang ginasuspetsuhan shabu kag lapit 4 ka kilo nga dried marijuana leaves. Tanan nagabalor 524,000 pesos. Magapangatubang ang mga gidakop sang kaso angot sa paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bangod sa pagkadiskubre sa ginakabig liquid marijuana, ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga mas pabaskugon nila ang intelligence monitoring agud mapunggan ang pagbaligya sang illegal substance nga ginagamit sa vape. Sa number 3, public hearing angot sa pag-regulate sang drone ginpatigayon sang Bacolod SP. Sa public hearing, ginpatpat ni Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism, Information and Communication Technology sang konseho kun nga ginakinahanglan ma-regulate ang paggamit sang drone sa syudad, ilabi na nga hindi man mapaiway ang posible pagluntad sang disgrasya. Pila sa mga content creators nga nagtambong ang nakahangop sa amo nga tinutuyo bangod may mga local government unit nga pareho nga nagapatuman sang regulasyon angot sa pagpalupad sang drone. Naistoryahan sa pagsinapol ang pagtalana sang 1,000 pesos nga balayran para sa 3-year registration. Upod sa public hearing ang pamuno sa Bacolod City Police Office nga nagapakita nga kinahanglan ang regulasyon para mas mapabaskog ang seguridad. So this is not to stop them nga mag-ausar sa ilang drone. This is not to disallow them to fly in a certain area. But this is to regulate nga para mabalaan naton kung kay sino nang drone, no, and if it's registered. And siyempre kung why taman ginapangayo kung may aksidente, may ara sang accountability. Sa number 2, pagsulod sa 6-kilometer extended danger zone angot sa 6 a.m. to 4 p.m. nga window ang temporaryo nga ginsuspend sang Regional Task Force Canlaon. Patag ni Office of the Civil Defense NIR Director Donato Sermeno III, gindesisyonan ang pagsuspend sang amo nga window nga para kuntani sa mga manghuhuma kasunod sang May 27 nga bulletin sang DOSC FIVOLCS sa Bulkan Canlaon. Namutikan nila ang pagsaka sa recorded volcanic earthquakes kag pagdubo sang sulfur dioxide. Nakasaad nga mayara sang 31 ka mga volcanic earthquakes nga na-record kag 1,020 tons per day nga sulfur dioxide. Suno kay Sermeno sa ila eksperyensya, may nagakatabo nga pagbuga o kung paglupok sa bulkan sa amo nga mga sitwasyon, gani mas maayo na lang nga mangin safe. Effective buwas Mayo 28 ang suspension sa entry sa extended kilometer danger zone until further notice. Suno kay Sermeno, magadepende ang desisyon nila sa monitoring report nga ipagwa sang FIVOLCS sa bulkan. Patag naman ni FIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ang mga parameters nga na-record sa bulkan Canlaon yara sa sulod sang range sang alert level 3. Ang desisyon sa pagwa sulod sa 6-kilometer extended danger zone yara na sa LGU, recommendatory man lamang ang FIVOLCS. Ila gina-recommend nga wala gid gani dapat sang tawo nga tugutan sa area. Samtang nagapaanda man siya sa posibilidad sang lahar flow kung magsigi-sigi ang mabunok nga ulan, labi na nga may mga deposits na o kung debris dala sa makapila ka beses nga paglupok sang bulkan. Isa based sa ating experience, sa mga nag-ano, no, gahana siya maglupok. So, mag-erap. So, ginano lang ano, para lang sa safety, ano sa tanan. For the past 24 hours, we recorded 31 volcanic earthquakes, which is higher than what we've measured
between May 25 to 26. Pero again, this would still fall under the parameters na in-expect natin at alert level 3. Kag sa number 1, isa ka 25 anyos nga babae na patay bangod sa suspected human rabies. Sa records ng Provincial Health Office, ika-4 na siya nga suspected human rabies death sa Negros Occidental. Ang 25 anyos ang napatay sang Domingo, Mayo 25 sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod kay Dr. Gurley Pinongan, ang Provincial Health Officer, nakagtan sang ido sa bulan sang Marso sa Cabancalan City ang biktima. Dugang pa niya sa Bacolod na nagatiner ang natungdan nga babayi. Sa inisyal nga impormasyon, wala sang history sang pagpabakuna kontra rabies ang 25 anyos suno kay Pinongan. Nakitaan siya sang sintomas ng rabies kaangay sang hydrophobia, naghilanat man siya suno kay Pinongan. Ang recorded suspected human rabies death sa kada LGU ang makabig nga makaalarma suno sa PHO. Damlag pa, may gireport na nga napatay bangod sa suspected human rabies sa Don Salvador Benedicto, 6 anyos nga bata nga lalaki. Hinubaan 72 anyos nga lolo, kag sa Kawayan, 21 anyos nga babayi suno kay Pinongan. Ginapaandaman ang publiko kontra rabies, labi na nga ini ang makamamatay. Kung makagtan sang ido, kuring o kung anuman nga sapat, dapat magbisita sa pinakamalapit nga bite center para mahatagan sa nagakaigo nga medical attention. Once we have death sa rabies, alarming gid siya for our LGU. No, sa aton LGU, especially kung hindi man gid siya dapat mamayara sa rabies death. No? So, ginawarn ng gid siya ang public. If ever may mga may mga amoning incident like makagat, scratch or whatsoever, you go to the nearest nga health facility. Kag we do have animal bite centers man para sa aton mga vaccination. Kay this patient, naulihin na ng patay, wala na siya history of vaccination. Medyo wala siya na tagaan sang vaccine. Sa Good Vibes Barangay Mansilingan ang nangin kampyon sa Bacolod Chicken Inasal Festival Arena Dance Competition. May report si Nico Delfin. Bisan pa nga nag-ulan, gindagsa sa gihapon sa mga tumalanaw ang Bacolod Chicken Inasal Festival sa The Upper East sang Mega World sang weekend. Ini para lang makita ang performances sang 7 ka mga barangay nga nagkumpit sa Arena Dance Competition. Tagsa ka mga performers, bira-bira sa pagsaot, samtang nagasulay sa ulan. Napili nga kampyon ang Barangay Mansilingan. Ang mga dancers amuman ang nag-perform sa pagbukasang tuigan nga selebrasyon sa temporaryo nga manukan sa SM City, Bacolod. First runner-up ang Barangay Mandalagan kag second runner-up ang Barangay Tangub. Ginkalipay sa pabunuan sa Bacolod Tourism Office ang suporta sa mga tumalanaw kag labi na sang katapos ang private sector nga nangin instrumental sa kadalagan sang festival. So it's so successful in a way because ining festival naton, this is rooted sa ordinansa sang city to entice people to come here to savor our iconic dish which is Bacolod Chicken Inasal, to tell our stories. Ang Bacolod Chicken Inasal Festival ang isa lang sa mga atraksyon sa syudad kada bulan sang Mayo nga ginapaabot mas magapasanyog pa sang turismo kag ekonomiya sang syudad kada tuig. Nico Delfin para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Aida Arroyo Palencia. Good afternoon, Digicast, watching from Taipei. Shout out to Nanette Vasquez Santos of Singapore. Kay Maricon Flores, good afternoon, watching from Ginpanaan, Moises Padilla. Kay Jezeri Garucha Hevero, maulanon nga hapon ka Digicast. Ma'am Barbara, may hapon sa imo. Watching from Saraet,
Pa-shout out si Ruth Fajardo. Salamat gid. And of course, good afternoon man kay Nene Grande. Kagamuyad to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.